Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes, Enero 9, 2023. Makitan kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod, kag mabatiin pa sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor Lisa. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga pangulong dinalan na una kita sa mga balita lokal. Benitez administration mag-hire sang dugang nga mga job order workers. Napatay nga NPA sa enkwentro, wala pa identity. Sa balita national, Carlito Galvez ginhingadlan bilang Defense Secretary. Presidente Marcos tutukan ng investment sa transportation projects. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:02 kagkaroon sa detalye na sang mga balita lokal. Ginpahay ni Bacolod Mayor Albi Benitez nga mag-hire ang syudad sang dugang nga mga job order employees para sa pila ka mga programa nga ipatuman subong nga 2023. Madumduman kapin 800 ka mga JOs ang ginkakas sa subong nga tuig humalin sa masobra 3,500 pakato sa 2,700 nga may 3 ka bulan nga kontrata o kontubtob Marso tuig 2023. Sa press conference kinasang aga ginpahag ni Benitez nga sang 2022 hindi sini ma-identify ang 894 ka mga JO kung sa diin sila na-assign. Rason nga gin-review ang ila sining assignment para masiguro nga may aktual sila nga trabaho. Ginatanaw ni Benitez nga ang masobra 800 ka JOs ang posible natapos ng ila proyekto kon programa pero nagasigi sa gihapon sa pagtrabaho. Subong nga tuig na lakip sa pagatutukan sa Benitez administration ang paghimo sang madamo nga trabaho. Ginpahag sa alkalde nga luyag sining nga napaidalom sa husto nga training ang labor force para malambot ang demand kag isa sa iya ginehemplo amo ang trabaho sa business process outsourcing o kon BPO. Ginpatahag ni Benitez nga project base ang trabaho sang JO kag tanan nga ginakuha ang dapat produktibo. Sabay naman sang 10,000 housing projects sang syudad, ginatanaw sang alkalde nga makahimo ini sang 15,000 ka mga trabaho. We want to make sure also nga tanan nga ginhire nato nga job orders are actually being productive and doing something for the city. So, which is why we went down to the bare minimum anay kung ano ang mga kinalanon sa mga existing programs naton. And there will be several programs that will be implemented within the year, and then we will hire more. Nabatian si Mayor Albi Benitez. Luyag ni Bacolod City Mayor Albi Benitez nga ang sangguniang panlungsod ang may parehas nga direksyon sa nga plano para sa 2023. Ini matapos ang pagpadulong sang mayoriya sa mga miyembro sang konseho sa syudad sa Baguio kaupo ng alkalde sang weekend. Sa press conference ginpahayag ni Benitez nga hindi niya gusto asang sorpresa kag mas luyag niya nga maplastar ang tanan nga plano subong nga tuig kag ginkasugtan man sang SP members. Suno sa alkalde subong nga 2023 pagatutukan sang syudad ang job creation o kung paghatag sa trabaho sa mga residente, pagiman sa mga proyekto nga ipatuman. Dugang pa ni Benitez, ginlibot man sila ni Baguio Mayor Benjamin Magalong sa ilang nga most advanced smart city system sa bugos nga pungsod. Sa dugang pang balita lokal, ginatinguan pa karon sang militar nga may baluan ng identity sang napatay nga katapos ang New People's Army o NPA nga miyembro sang Central Negros 2 matapos nagluntad ang enkwentro kinasang aga Enero 9 sa may sitio Malikuliko, Barangay Carabalan sa may syudad sang Himamaylan. Ginpahag ni Colonel Michael Samson nga malayo ang lugar o kon remote area na ang ginluntaran sang enkwentro. Rason nga mabudlay man ipanaog ang bangkay pakato sa barangay proper. Ginpahayag ni Samson nga hindi pa sini makumpirmar kung lalaki o kung babae ang napatay ng NPA. Bangod mahina man ang signal sa area rason hindi pa maka-update ang mga militar.
Gain pahayag sang commander nga na-recover sa area ang 2 ka M16 assault rifle, M4 kag M14 assault rifle, mga magazine kag mga bala, M79 grenade launcher, flag sang CPP-NPA, subversibo nga dokumento kag personal nga mga kagamitan. Samtang nagapadayon pa ang operation sang militar sa paglagas sang iban pang katapo sang rebelde nga nakapalagyo sa lugar. Humalin sa 800 milyones pesos nga pondo sa pagtukod sa Bacolod Coliseum, ini ang gipanubuan sa 720 milyones pesos sa Benitez Administration. Ang ini nga proyekto ginaduso sa Leonardia Administration nga kabahin sa 1.8 billion sadto nga ginloan sang syudad. Sa press conference ginpahayag ni Bacolod City Mayor Albi Benitez nga gin-redesign ang Coliseum, ginhimo nga retractable sa ang pulungkuan sang sa bleachers para pwede mahimo nga convention center ang Coliseum. Ginkumpirmar man ni Benitez nga yara na sa 50% ang proyekto nga nahamtang sa Barangay Alihis. Sa mga lugar, ginaduso man ang pagtukod sa South Public Terminal kag ang museum nga proyekto ni Senator Juan Miguel Zubiri. Instead of just having mga bleachers sa Coliseum, no, ginhimo ta retractable so that it can be also used as a convention center. So we feel that ang sports arena or coliseums may not have enough market on a yearly basis. So we redesigned our Coliseum. Ang kabahin sa pagpahayag ni Bacolod City Mayor Albi Benitez. Sa katapusan nga balita lokal, dead on arrival si Corazon Noxin Montiliban ng Memorial Regional Hospital ang driver sang motorsiklo samtang pilaso naman ang upod sila matapos aksidente nga nagbunggo sa may pick-up nga Toyota Hilux Las 8:40 tak na kagabi sa may National Highway sa may Purok Bomba Barangay Salvacion Banwa sang Murcia. Ang napatay ging kilala kay John Michael Joaquin, 17 anyos samtang ginabulong sa hospital. Ang angkasini nga si Aaron Sariabia, 18 anyos, na residente sang Purok Katilingban, Barangay San Miguel sa Muman nga Banwa. Sa inisyal nga pangpangusisa ni Police Master Sergeant Ryan Bandiol ang traffic investigator sang Murcia Municipal Police Station sakay sa motorsiklo sa Joaquin kag Sariabia sang aksidente nga nabunggo sa salakyan nga ginamaneho ni Ricky De Los Santos, 34 anyos sang may Daso, Milaor, Camarines Sur nga halin sang Murcia pauli kuntani sa may syudad sang San Carlos. Ginhingagaw pa kuntani nga dalon sa hospital si Joaquin apang gindeklarar nga dead on arrival. Samtang si De Los Santos naman ang yara sa custodial facility sang Murcia PNP. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:08, D3 Biofood Supplement makaaksyon sa makaprotekta sa aton sa mga mikrobyo kaya isang fungi, parasite kag virus nga makatugas ng infection sa aton nga lawas. Gani ano pang ginaulat mo mag-take kita sang D3 Bio bangod mayara ini sang extra virgin coconut oil nga may monolaurin nga makapatay man sa mga mikrobyo. D3 Bio mabakal sa mga butika. Santon Plus Gold mayroon sang mangosteen nga isa ka powerful antioxidant. Ang antioxidant compound dako nga bulig para ipagwa ang mga free radicals kag toxins sa lawas. Santon Plus Gold mabakal sa Shopee, Lazada kag mga butika malapit sa inyo lugar. Detalye sa mga nagapangunang balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini. Champion Superpower. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ina nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailon. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periodos ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no.
Pasalamat magita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan pong luyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kung ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong ng vitamin sa mga bata man damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sininga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, mayong agakag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amuli nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat dito ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, pasalamat natin sa LTO na ginatag sa aming paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2. Pasalamat natin yung patigayan ng mga activity together man sa aming CHO kag sa aming mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kamutihan 2. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ike, sa iyang mga ka-open ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin dito. Sa liwat may aga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 6:15 kagkaron sa detalye na sang mga balita nasyonal.
Ginhingadlan ni President Ferdinand Marcos Jr. si Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity, Secretary Carlito Galvez Jr. bilang Secretary sang Department of National Defense o kon DND. Sunod sa Presidential Communications Office kon PCO, ginbato na ni Galvez ang posisyon nga gintanyag sang presidente. Ini ang ginanunsyo sang palasyo matapos ang pag-resign man ni DND Officer in Charge Jose Faustino Jr. Si Galvez ang Secretary General sang Philippine Army nga nanguna man sa AFP sa idalom sang administrasyon ni Anay Presidente Rodrigo Duterte. Nagserbi man sa ito si Galvez bilang vaccine czar kag chief implementer sang National Task Force Against COVID-19. Tutukan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang investment sa mga proyekto nga magapadayon sa pagtibong sang transportation system sa Pilipinas kagin pahayag nga dako ang mabulig siri sa ekonomiya sa pungsod. Ang palayag sa Presidente kadungan siya pagtambong bilang keynote speaker sa launching sang tunnel boring machine nga proyekto sa Metro Manila Subway sa syudad sang Valenzuela. Sa mensahe, ginpahayag sa Presidente nga ang paglunsar sang tunnel boring machine isa ka patimaan sang commitment sang administrasyon nga padayunon ang mga proyekto sa nagligad nga administrasyon kag ang handom nga magdugang pa sa pagtukod sa mga proyekto. Nagapati ang Presidente nga ang epektibo kag maayo nga transportation system magaresulta sa pagdamo sa employment, mas makatibong sa ekonomiya kag sa sosyedad subong man magadala sang kahapusan para sa tanan. Samtang nakasecure ang Department of Transportation o DOTR sang masobra $6 million para sa feasibility study para sa pila ka mga railway projects. Ini ang ginanunsyo ni DOTR Secretary Jaime Bautista kasunod man sang direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nagligad nga Hulyo tuig 2022. Ginpahayag ni Bautista ang pondo ang pagagamiton para sa development sang Panay Railway, Bataan Railway kag North Long Haul Inter-Regional Railway nga magakonekta naman sa Ilocos kag Cagayan paagi sa National Capital Region o NCR. Target man sang DOTR nga makakuha sang pondo para sa feasibility study sang San Mateo Railway, Northern Mindanao Railway kag Philippine Transport System Master Plan. Sa dugang nga balita national, gin-assign bilang bago nga direktor sang Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group o PNP-CIDG si Police Brigadier General Rome Karamata o Karamat Jr. Suno kay PNP Chief Police General Rodolfo Azurin Jr., magabayluhan ay lamang sa posisyon si Karamat kag Brigadier General Ronald Lee nga magaserbi naman bilang Deputy sang Directorate for Intelligence. Samtang, ginpahayag na Azurin nga ilan naman nakita ang resolusyon nga ginpermahan sa mga general nga nagasuporta sa kay Lee. Patag pa ni Azurin, madugay na kuntani ang movement apang may ginasikaso pa nga mga personal nga problema si Karamat. Rason nga wala gilayon natigayon. Una sa balita, una sa aksyon. Sa iban nga balita national, malapit na sa 600 ka mga ranking police officers ang naka-file sa ilang courtesy resignation matapos ang pangabay ni Interior Secretary Ben-Hur Abalos. Sa press briefing subong adlaw Lunes, ginpahayag ni Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. nga sa datos sa tubtob kahapon nga adlaw Domingo, nagdangat na sa 500 tubtob 600 ang nagsumetel sa courtesy resignation gikan man sa nagkalinan nga rehiyon kag unit sang PNP. Ini nga mga dokumento ang igasumetel sa 5-man committee nga pagatukuron sa Commander-in-Chief kag isa sa mga miyembro siya mo si Baguio City Mayor Benjamin Magalong nga isa man ka retired police general. Ginapaabot pa sang PNP ang dugang nga 456 ka mga courtesy resignations. Ginklaro man ni Azurin nga malakip siya sa gihapon sa investigasyon bisan nga magaretiro na siya sa maabot nga Abril. Ginanunsyo ni PNP Chief General Rodolfo Azurin Jr. na nanguna sa ilang record bilang most prevalent crimes ang kaso sa pagpangawat, rape kag physical injury. Ginapakita sa datos ng PNP, halin Hulyo tuig 2022 subtub Enero 2023, naka-record sang 6,682 ang kaso sa pagpangawat. Nagsaka halin sa 600 sa 307 nga na-record naman sang Hulyo
tuig 2021 tubtob Enero 2022. Nagnubo naman ang kaso sang rape sa 3,762 sa nakaligad nga 6 ka bulan halin sa 5,192. Suno kaya Zurin, nagnubo sang 6.37% ang Peace and Order Indicator kon POI sa Pilipinas o kon yara sa 7,178 ka insidente. Halin sa 112,746 ang 2021, pakadto sa 105,568 sa kaso naman sang 2022. Magluwas sa POI, nagnubo man ang index crimes halin sa 21,185 pakadto sa 19,484. Ginaimbestigahan sang Philippine National Police ang peke nga memorandum nga nagadeklarar sang heightened alert ang kapulisan bangon sa ginaligar destabilization plot sa sulod sang Armed Forces of the Philippines sa kon AFP. Ginkaron ni PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, ang PNP ang naka-heightened alert bangon sa nagapadayon nga aktibidad sa kapistahan sang Itom nga Nazareno kag hindi bangon sa destabilization plot. Ginpahayag sining nga wala man sang may na-monitor ang PNP nga pagpamahog may kangtanan sa mga kapistahan. Nagapabilin nga ginapatuman man sang PNP ang maximum visibility bangon madamo sa mga traveler ang nagapauli sa mga probinsya. Nagapangita sa karon ang Department of Energy kon DOE sang Chinese investor nga magakooperar para sa nuclear energy. Kalakip na ang kooperasyon sa iban pa kaangay sa renewable energy. Ginpahayag ni DOE Secretary Rafael Utilla nga kalabanan sa mga commitments ng Chinese investors sa Philippine energy sector amo ang solar, photovoltaic kag offshore wind projects. Una na nga ginanunsyo sa Malacanang nga nakasecure si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sang $13.76 billion nga investment para sa energy sector kadungan sang state visit sa pungsod China. Samtang sa bulan sang Nobyembre sang ginamyandahan sang DOE ang isa ka section sang Implementing Rules and Regulations o kon IRR sang Renewable Energy Act of 2008 nga nagatukod sa foreign investors kag kompanya nga makigbahin sa exploration, development kag utilization sang renewable energy sources sa Pilipinas. Una sa balita, una sa aksyon. Nanawagan sa karon si Vice President Sara Duterte sang epektibo nga flood control infrastructure kag disaster management response sa komunidad kasunod sang pagbaha sa Bulacan. Siyang pagpamulong-pulong kadungan man sang Minasa Festival 2023. Nagpabutyag sang simpatiya si Duterte sa ginatos ka mga pamilya sa Bulacan, partikular na sa Nor Zagaray nga nag-evacuate sang weekend matapos ginbahang lugar sang nag-release sang tubig ang Angat Dam kag Ipo Dam bangod man sa padayon nga pag-ulan. Ginpahayag sang Vice Presidente nga kinahanglan masolusyonan ang kabalaka sang publiko pagiman sang temprano nga pagpreparar kag pagsunod sa instruction sang otoridad sa panahon sang emerhensya. Ginpahayag pa ni Duterte nga sa panahon subong wala pa man nagabot ang bagyo, nag-eksperyensya na sa pagbaha rason nga importante nga nakahibalo ang kada miyembro sang pamilya kag komunidad kung ano ang himuon subong man. Kinahanglan ang epektibo nga flood control infrastructure kag disaster response agod mahilway sa malala nga idulot sa kalamidad. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:23. Antes kita magtakop aksyonan, ginatamyaw talang sang mayang gabi si Leonisa Elban Buena nga nakatutok sa aton kag si Sir or si Ma'am Diding Alojamiento. Good evening. Kag inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karong adlaw Lunes Enero 9, 2023 sa liwat kaming inyong mga tagbalita. Aksyon ang Defensor Lisa. Kag Action Day Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio! This portion